gani sa mga prutas, malapit na 500 ang mabakal mo sa mga prutas, ang baklon mo. Para lang 13 fruits mo. Ano bala ang sarang mapaigo sa 500 pesos? Ginpahayag sang pila ka mga konsumidor nga kulang ang 500 pesos para sa pagbakal sang Noche Buena product. Baliskad sa ginarekomenda sang Department of Trade and Industry kan DTI. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Delia Argilias, 66 anyos, gamay nga kantidad ang 500 pesos sa sininga tinion, kung sa rin gamay lang nga panlakot ang mabakal diri. Suno pa kay Argilias, libo ang nubo nga magasto sang ila pamilya bilang handa, kag naghatag pa siya sang halimbawa kung sa rin iya ginpahayag nga sarasambit nga balor kung magpamakal sang grocery hindi makapuno ini sang suludlan. Dutay lang kamo kay igo kung damo kamo ti siyempre hindi. Sa piyak nga bahin, sunod naman kay Welma Rapista, 49 anyos, kulang gidini, ilabi na kung dalagkuan ang mga kabataan kag may kadamuon ang mga ini magkaon. Ano lang yun, basta salad. Ay, hindi na yun. Pwede na. Hindi, basta rin po yun. Mga spaghetti, mahal ang sabong ng Philippines. Naibaluan nga nagpagwas ang statement ng Department of Trade and Industry kan DTI nga sa balor nga 500 pesos makaigo na ini sa 4 tub 5 katao sa isa ka panimalay. Suwestyon naman sa nasambit nga ahensya, agud mahimo ini kinahanglan magtipid paagi sa pagbakal sang budgetary pack sa mga retail sellers. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyu, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.